Nagakadto kita sa atong simbahan hindi sa pagtago sa atong problema, kundi sa pagbulong sini. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagbusisi sa natong eleksyon sa eskwela, sa batika. Isa ini kay Longgong version sa atong weekly Sabbath School nga ginatunan sa atong iglesia sa Bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tumadong inyong masunsong na host sa sinatong programang pagtuon subong nga ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ari mga kauturan ng atong duwa ka mga hindi ni bisita, you used to see them, inyo ni sila makita ang mga kauturan. Kahapon, Pastor, dito ako sa gym sa Negros Occidental Conference. Kadamo sa nagkato. Pastor, may kami nagatanaw sa inyo, nagatuon sa inyo nga programa. Si Pastor Luaya, si Pastor Carado, si Pastor Hintapanan, kagiban pa, nanamian kami sa pag-review ninyo sa mga eleksyon. Salamat mga kauturan. Ang aton sumong resource persons, liwat naman si Pastor Delbert Hintapanan. Siya ang aton nga senior church pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. Pastor, may adlaw sa inyo. May adlaw, Pastor. May adlaw, Pastor Luaya. May adlaw sa tanan nga nagasunod sa mga programa sa mga kauturan, kag mga kaabyanan naton nga masunsun, kag padayon nga nagatuon paagi sa sini nga programa. Kabay ang Ginoo magagiya sa aton, kag magadulong sa aton sa isa naman kasiman ng adlantip sa paghangop sa mga pulo. Ang ikadua mga kauturan, Pastor, salamat din. Ang ikadua si Pastor Christopher Berian Luaya, originally from Biliran Province, ari na subong siya diri. Upod sa iyang pamilya, kay diri na siya gatudlo. Isa siya sa aton mga professors. Diri mga kauturan sa aton nga School of Theology, diri sa CPAY. Si Pastor, may adlaw sa inyo. May adlaw ko sa Tumado, ko sa Rintapanan, kag sa tanan ng mga kauturan naton nga sunod, nagasubaybay sa atong weekly nga pagtuon sang leksyon. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa atong tanan sining Yes, and that's correct mga kauturan. Kabay pa ang Diyos, and that's correct. Magapakamayo sa atin. Pastor Delbert and Pastor Chris, ari na kita sa bag-ong eleksyon. Sa third quarter. Ang aton nga leksyon sa siningay, katatlo nga sa trimestry, 1st and 2nd Corinthians. Ang nauna kay kadua nga libro para sa mga taga-Corinto. So, ato nilabalaan mga kauturan ng background, especially ang kabuhi ni Pablo. Kung anong rason nga ang nagasulat siya sa mga taga-Corinto. Duwagid ka libro, 1st and 2nd Corinthians. Apang sa hindi pa mga kauturan. Akon ka mo pa balon nga ara kaya tagyapon sa K5 News FM kada Biyernes ang gabi, alin alas 8:30 tugtog, alas 9 sang gabi. Kagara mo kita sa YouTube, kag sa Facebook. Hindi ka mo malipat na kauturan. Subscribe and share sa aton nga link sa Facebook, kag sa YouTube. Ato rin ko ang aton mga ulo sa hindi pa si Pastor Hintapanan magabasa sa aton sadsaran nga text. Maluluyon kag iton nga mga may ginatugyan namon ini nga pagtuon sa sinigin nga tiyon, kabay pa. Ang manami nga mga punto, labi na gid sa bag-o ni nga trimester, we are now on the first lesson of the third quarter. Buligi kami Ginoo, natugyan namon ini sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunod. Amen. Yes, Pastor. Ato na sadsaran nga teksto makita naton sa Binuhatan kapitulo 18 bersikulo 9 kag 10 nga nagasiling kag sa kabgab-ihon
ang Ginoo nagsiling kay Pablo sa palananawon, dili ka mahadlok, kundi magpamulong kag dili maghipos. Kay ako, kaupod nimo, kag walay tao nga makadamhag sa paghalit sa imo. Kay madamo ako sang katawhan sa sining banwa. Amen. Pastors, ang atong leksyon, Paul's ministry in Corinth. Ang atong natunan diri ang a little background of sa kabuhi ni Pablo, kag kung ano ang siyudad sa Corinth, kag ano ang mga nahitabo, mga situation dito sa pag ministry sa pag pangamudlay ni Pablo sa Corinth. Yes. So, amo na nga kauturan nga kung sa aton subong nga current na mga problema gaway-away. Gani sometimes may ara nga mga kalamutan nga mga ilistorya nga kasi kamo tan-aw kamo kay ang mga santo sulod sa iglesia nag-away dito. Sa bilog nga barangay malili sa sulod sang iglesia Adventista. Yes, Pastor Delbert. Dari na sa kay Pablo ang isa ka butang ako natanawan dari pastor sa atong leksyon. Si William Garre, kilala ni sa mga missiologists. Nga saling niya ang pagtahi sa sapatos amo siya ang pangabuhian niya pero ang labing tinutuyo gyud siya ang kabuhi amo nga si Ginoong Hesus ang pinaya ka main nga business. With Paul as well, sharing Christ is his main business. Though ang nagasuporta sa iya ang tank making. Tank making. Paghimo sa mga tulda. Kaya sa unaya, ang uso ang tulda mo. Kaya intalag sa laman nga ulan to sila kaya ilang lugar hindi kayo ulanon. So ang tent niya do okay na siya. Yes, Pastor Chris. Nakita ko diri, Pastor, ang sa introductory portion sa atong lesson. Damo problema sa Korinto. Sunod diri sa aton nga leksyon, full of problems. Mayara challenges, conflicts, spiritual struggles. Pero ang nanamian ko diri is, ang Diyos nagpasiguro sa kay Paul nga ang iya nga presensya magaupod sa iya. Amen. Kag gintawag siya nga magproklamar sa mayo nga balita with courage and faithfulness. Amo na ang kuan diri sa teksto naton sa Acts 18 verses 9 and 10. Grabe ang hambal sang Ginoo, I am with you. No one will lay on hand on you to harm you, for there are many in the city who are my people. So kanami isang lesson diri, even though madamo sa mga problema, pero bisan ano kadamang problema, pastors, kung ang Ginoo magsiling nga magaupod ko sa imo. Assurance na siya mo. Kanami nga assurance na magaupod ko sa imo. Hindi ka mahadlok. Kaya hindi lang to yung nasaad nga ginbasa lang ni Pablo sa mga libro, sa mga sa mga Biblia, sa scriptures. Damgo gidya ka ng istorya Ginoo sa iya that evening. Ina mga kagabihan. So amo na kanami. Subuyan hindi nakita kabati. Ang aton niya mga saad nga ginatuhan ang mga saad lang nga mabasa sa Biblia. But si Paulia at that very moment, at that evening, several times, ang Ginoo nagkaka-istorya gid sa yeah. Paul, a God-called apostle of Jesus, Pastor Delbert. Diri pastor no aton makita nga ang identity ni Pablo, ang iya pagkilala sa iya kagalingon kung sino siya na base sa tatlo ka butang. Una, ang iya identity na base sa iya pagkatinawag. As sa iya experience kung paano siya gintawag sa Ginoo. That's dira nakaangkla sa iya kag nagamotibar sa iya kung sino siya. Despite sa mga kabudlayan kag mga problema sa iya missionary field, pero si Pablo suno sa iyang experiensyan sa kay Ginoong Hesus amo ginapakigbahin niya sila nga sa mga taga-Korinto, wala ko sa lubos nga tinutuyo sa inyong magbalo sa madamo pang butang, magluwas lang sa kay Ginoong Hesus. And that's Jesus. Then second is si Pablo, his identity is based on his calling, first calling, in his mission. Sa iya, God commissioned him. Gaan siya sa Ginoo sang mission sa pagpangwali sa mayong balita. And then the third is
his identity na base siya sa iyang ministry, sa bunga sang iyang pagpangabudlay. That's the identity of Paul. Yeah. Kaya di, gintawag siya, physical gito nga pagtawag mo. And a lot have witnessed the call that God has placed upon him. Nadagdag siya sa kabayo, nabulag siya. And then, nagkadto siya sa kay Ananias, nakakita siya. And that's really a clear indication that Paul has been called by God. Ikaw dahil duwa pagid nga, wala sige sa ibang tinutuyo niya, he's only preaching the gospel. Nagahimo lang siya tan para lang makasurvive, Wow. pero the main job is really preaching. That's why there is a Corinthians despite Pastor Chris nga ginabato siya, ginabully siya, he is blasphemed, yet nagapadayon siya. And then sometimes ang atong gana experience mo na hindi pagidya padayunan sa kay Pablo. But yet Paul did not retreat, did not surrender. He went ahead of preaching. Yes, Pastor Chris. Ang nakanami diri sa kay Paul kay gina-introduce niya kagalingon nga apostolisya ni Kristo. Kag ang pagka-apostolis akon nga nadumduman. Daw ka ikaw guro tong tudlo sa among klase pastor. Nga lain ang disciple, lain ang apostol. Ang disciple is gintawag, ang apostol is ginpadala. So atong mga gintawag sa una, ginpadala. Pero lain si Paul. Kay wala siya nabilong sa 12 disciples. Pero ginpadala siya sa Ginoo as apostle. Okay. Kag tungod ina ang ano nga nito ang requirement nga mahimo kang apostle, kinahanglan may ara ka personal encounter with God. Si Paul nakatabo na sa iya nga you can only be an apostle if you have a personal like Paul nga may personal encounter with God. Pareho sa mga disciples to nga nahimo silang apostles because may ara sila personal encounter with the Savior. Pero ang nami kay Paul, ang diri sa atong nga lesson nga akon nga nakita, he could not stop thinking and talking about Jesus. Na-imagine ko bala, Pastor, inang love na love mo kayo ang imo nga bata, pagkatapos bisan sino nga maistorya mo, ang imo gid nga bata, ang imo nga insert mo gid mo nga bata, ang amo ni ang bata. Bisan ano mo kinamo, bas ang bata mo, amo ni sa kay Paul, wala siya sing lain nga tao nga nag-ara sa iyang mind, only Jesus. And he could not stop thinking and talking about Jesus. Yes. Kanami. I-insert Insert yan. Wala kinumangkot, pero akong bata. Di ba? Wala. Ako naman niya, mo niya akong mga kwan. Pero wala na kinumangkot, iibog niya insert. And that's a correct explanation. One of the correct explanations on the attitude of Paul being an apostle. Kaya si Pablo, Pastor, is being considered as the first disciple to the Gentiles. Yeah. Kaya mga 12 disciples, ito yung ilang concentration, ito yung mga Hudiyo lang. Sila nga Pablo, I am na apostle. And then, correct na, Pastor. Ang disciples, sige panawag, the 12, come, I will make you officers. Follow me. Yeah, follow me. But, ang apostles, they are being sent out. And then, correct na, nga, before you are qualified to be sent out, you have an experience of being called. Yes, Pastor, you have some more. Kanami sang hambal sang Galatia, Pastor, no? Galatia Kapitulo 1, versikulo 1, nga nagasiling siya, si Pablo nga pinadala, hindi gikan sa mga tao o kung paagi sa tao, kundi paagi sa kay Hesukristo kag sa Dios nga Amay nga nagbanhaw sa iya. So, he experienced resurrection. Gikan sa pagkamakasasala, ginbanhaw siya sa Ginoo. So, he acknowledged nga ang iya pagka pinadala kag pagka tinawag, hindi isang tao, kundi sang Ginoo. Gid. Ano yan kita mga pastors no? Sometimes kung kisa i-transfer ta daw may mga pero ti amo na aton work as a pastor. We have to be sent wherever the call is for us. Yeah, from Athens to Corinth. Ano ni Pastor Chris ang background man nga halin sa Athens kapag ito sa Corinth? Ang ginambal rin sa Acts 17, Paul was preaching to the Athenians before going to Corinth. Okay?
Pero wala kuno na siya nga planong mag-visit dito. Sunod pa diri, but went there with the help of some friends because of the opposition that he faced at Berea. Berea. So nagkanto siya sa sa Corinth because may opposition. Then ang opposition na identify mo pastor ang opposition sa Berea. Sa He Berea. faced at Berea. Sa Berea sa ginapangbato. Ginapangbato. Okay. Okay. Pero, sunod pa diri, those who went with Paul to Athens returned to Berea with a command for Timothy and Silas to join with them as soon as possible. Acts 17:16-34 is about what Paul was thus while waiting for them. Okay, while waiting, may ginahimo sila pastor while waiting. Ang akon nga nakita nga lesson diri, ina balang wala mo na sayangan ang imong time ba? Yes. So, Wala mo na sayangan ang imong time. While waiting, you are also doing something. Kasi sa una, pastor, sa una hindi ka masakay aeroplano na pagkasunod oras at to, it will take days for you to arrive. Na-apply ko na bala pastor sa aton nga mga Adventist nga nagahulat kita sa kay Kristo inang kalain nga hindi maayo nga magsigilan ta hulat wala ka ginahimo. Daw nakuan ko diri na-apply ko diri ba nga Paul was doing something while waiting. Yeah. Kaya mo itong imo lambal nga kung ikaw na higugma sa katang believe ka gid. Bisan way ka ginumangkot Amo nanggog man niya sa kay Jesus mo. So, ara siya nga man, ara siya una-una, wala siya sing iban nga mahambal sa mga tao kundi about Jesus lang. So, he was doing something while waiting. Amo na ang gusto ko emphasize. Tanan nga topics under the sun. Si Pablo yung may Jesus ngayon sir. Yes. Pastor. Pastor, no? Sa chapter 16 pa lang daan sang Acts, ginpunggan sila sang balaan ni Espiritu, kag gingiyaan sila. Lain tani ilang duog nga pagkakatuan, and then lain man ang direction sang Holy Spirit. And then si Pablo, kaupod sa mga kaupdanan, sunod sa gusto sang balaan ni Espiritu. And they become successful. Nangin man din nalagon sila. Until later on, may opposition. And then, they went back to Thessalonica from Ephesus. Then, we went back to Thessalonica. And then, before going to Corinth, he passed by Athens. Kag sang dito na sa Athens, amo na sa limong pastor, hindi man sakay sa eroplano, pila pa kaadlaw sinimana pa ya, ang imo upod nagpuli to, hulaton mo sila kay maupod ka mo, tugon niya. Yung tugon niya nga malakat sila sa Corinth, maupod sa iya. Samtang gahulat siya dito, nagpangwali siya. This is a strategic place also para sa kay Pablo. Sa merkado siya gawali adlaw-adlaw. Until later on, diparahan siya sa mga philosophers, sinuning nga mga babblers, sinuning nga manughambal sa mga bag-o nga butang, until gindala siya sa Mars Hill, sa King James translation, or sa Areopagos. Kag dito siya ginpahambal, kag usisa siya dito sa mga Epicureans, kag sa mga Stoics. And then Paul addresses philosophy to philosophy, theology to theology, but simply he preaches about Jesus. Yes. Christ-centered ang life. Christ-centered. Ang isa na yung iya pa ginahimo sa iba naton nga leksyon sa Thessalonica kag sa sa Pilipos. Ang iya nga gina-insert labi na dito sa may Athens na damo sa mga gods and goddesses na ang iyan na premi ginakuan niya nga ini nga mga gods unknown ini hindi ni makilala ni pero ang unknown God na tagiya sa langit kag ganunduta is the real. That's it. Yeah. He can use the context as the culture para introduce niya si Ginoong Jesus. Yes. And that's it. Yeah, the city of Corinth. Wow, sadya ni City of Corinth. Kaysa una to sa Athens pa to. Balik sila sa Berea, inabato sila, patyon sila, and then nag-arena sila subong sa may Corinto. Yes, Pastor Chris. There is a City of Corinth. Kung aton basahon diri ang pag-describe sa atong lesson, grabe ang situation sa Corinto. Ambot kung anong siyudad subong ang ma-compare naton sa Corinto. Ara dira ang idolatry, ara dira ang immorality, ara dira ang sexual licentiousness, okay, wealthy city siya,
Okay? Ara dira ang mga ara ang prostitution, ara tanan nga kisa nga ni pastor ko pamangkot ko. How can we preach in this kind of city? Gani. Paano ni naton kung kita guro ibutang sini nga klase nga lugar? Ano ayhan makadala ka tayahan sang kalag diri mga amo ni nga klase sang Syudad. lugar? Ga, oo. Pero nami lang kay may promisa ang Ginoo sa kay kuan nga damo ako tao dira nga sina nga syudad kuan ba naghatag yung assurance sa iya. Yeah. So wala sing as far as situation is concerned wala sing kanalain ang sitwasyon sa una kag sitwasyon subong. Kung nahimo to ni Paul sa una under sa gahom sang Ginoo. Subong, mga syudad subong, pwede man na ipenetrate sa mga katawan sa Ginoo. Wala imposible. Ini ang syudad sa Karen, pareman siyang syudad sa Athens. Pareman isang sitwasyon sa Ephesus. Nga si Paul dito man sa Ephesus, sa Ephesus na perte kadamo sa mga gods nila. Number one nilang gods na si Diana o si Artemis. Artemis. Si amo ni pala pastor before na ako na-text mo Pastor Delman. May isa kita ka pastor nga nagkuha sang doctoral degree sa hindi ko na mag-mention names. Ang iyang dissertation is evangelism to the prostitute. Ano interview type ang iya nga? Nga sila inataho mo na sila, palangka mo na sila, ganito mo na nila trabaho. Pero nabudlayan sa pastor ito pag-defend sa iya until nga daw wala sa nakatapos. Kaya i-insist siya nga may iya ginabuhaton ina klase dissertation nga ano na ti ang iyang mga advisory kang iyang mga mga panel members ka-question siya nga hindi siya ka-defend how you can do it. But anyway, sa ini nga si Pablo grabe. Despite gaduging ang mga prostitution, yet Paul has all the reason, has all the ways for him to still insert Jesus, Pastor Delman. Yeah, Pastor, no? Despite sang mga problema sa Corinto, kinahanglan gyapon ni Pablo ang magwali dito. In the sense that ang Corinto mo is a strategic place para sa pag-establishar sa iglesia kag sang missionary work. It is a developing siguro mas maayo-ayo ni siya sa Athens nga na paidalom siya sa Roman colony kag may duwa siya ka puerto, access siya sa business, and it is flourishing. So for the second reason is that ini siya nga syudad makasuporta man sa kay Pablo sa iyang pangabuhian as a tent maker. But and then at this point also though nga may mga problema, but it is, as I've said, it's a strategic place nga mas dako ang ma-influensya sa sina nga lugar kung mapatukuran naton sa iglesia. Tuod man sa mga syudad may sa mga bukid-bukid diya way problema ya wali ka lang. Syudad diya damo competition mo. May disco, may sinihan, may ano na lang mga entertainments. Wali ka dira pero sa bukid diya wala ka kompetisyon, ikaw lang niya. Simple. Okay, sa Wednesday, many in this city. Pastor Chris. Okay, well, amo ni ang kuan. Pero nakita ko ni Pastor si Pablo, grabe na ka-discourage. Kaya ina ba lang, hindi ka na pero ang Diyos gusto pa. Hindi ka na pero ang Diyos gusto pa. Gusto na si Pablo maghalin diri. Pero ini ba lang word nga they opposed him and blaspheme. Ina ba lang kung ato na naon maghambal ka may gayaga-yaga bala sa imo ga lango-lango ga ano na bala? Paano ka na ba ma-concentrate? Okay. Nakaagi nga ni ko crusade pastor nga gabagting tong simbahan sa likod nga daw di ko ma-concentrate sa kun nga wali kay kung paghambal ko amon bagting man si dito sa labi na ni nga ginayaguta ka, ginapasipalahan ka. So pero ang nakanami kay naghambal ang Ginoo nga hindi ka mahadlok, mag-aupod ako sa imo, daghan ako mga tao sa sining nga syudad. Damo ko da sang tao. Pero ang himuon ni Paul is to reach them. I-reach out sila. Na-reach niya si Crispus. Ang iyang household na batugmawon man. Kag may natugmawan nga nagdason nga influensya man kuno ni Crispus. So ang punto diri pastor gali ang influensya nimo
sa isa ka tao makalaton man sa isa ka tao. Kaya di, ang una ni Pablo Pastor, zero gid siya mo. Tapos na pero sa uli isang nakapil siya, nagtindog ang siya nag-leader, Siya dako nag-leader. nga isda. Christos. Yes, Pastor Delbert. Sa sinima ng pastor, no, as been mentioned by Pastor Luaya, kanami man sang ginawa sa nasilinguman kagina nga sa panahon nga discourage na ang missionary. Sa panahon nga manugali na siya eh. Manugali na siya. Hindi na siya mo. Pagkitaan sa sang palanan-awon sang Ginoo ang Ginoo mismo ang nagpasalig sa iya. Hindi siya maghalin. Kaya may madamo pa siya nga mga tao sa sina nga doog. So this is a sort of encouragement nga walay sapayan sa aton personal discouragement sa aton, no, kung kisa pila na takatuig pangamuyo sa aton nanay, pila na takatuig pangamuyo sa aton tupad balay, sa aton utod, wala sa gihapon wala gihapon. So but then God has still a plan. Padayunon lang naton sa gihapon kag nakita na naton Crispus was baptized and the rest was siling pagani siling sang binuhatan siling 18 nya kag madamo pa ang natugmawan. So in that sense hindi lang tayo magkataka kay ang saad sang Ginoo upod siya gyapon sa aton. Kung isa, we measure our success aton nga pagpangwali by the numbers. Yeah, Pastor. Or through the numbers. How? 100 ako notisan, 50, 90. Pero kung mga siling 5, 3 daw, diskuryo kita, pero wala ta kibalong, pinaginan siya ng 3. Di bisan 3 lang, pero tindalag ko, ng mga isla, na through them, na-influence siya kang iba, nagpadayon. After several months, after a year, damos ang nagsululod because sa imo na bautismo. Temo ni siya. Si Crispus ginang yan ako. Nga leader influensyado sa sinag. When nagkita damos ang time, Pastor Chris, balik ko sa imo sa Thursday, Paul's letters to the Corinthians. Ari na siya. Ang pagsulat ni Pablo sa mga taga-Corinto, ato na siya sa Efesos nga tayo. Oo, ato na siya. Efesos sa siya. Ang purpose ni Pablo is i-correct niya ang mga seryoso mga problem within the church. Kag sabto ang ilang mga questions man. Kag ang isa, ang last is call believers back to Christ-centered living and orderly worship. So daw pastoral ko ani pastor ang iyang ang iyang sulat pastoral letter ini siya nga bisan wala na siya nadumduman niya gihapon ang mga kauturan dito sa Corinto. Sa una guro nabudlay pa na kayo magpadala sang sulat pero subong dali na lang isa na lang ka-click ato nang sulat. Tiso na yan, may courier pa, sulat pa. Kahit ang way pa to ya, hindi pa ya abundance ang papel, mahal pa ang papel, mahal pang ink ngayon mo gamito. Subong ko na lang ang pamangkot. Nakahimo ta pala encouragement subong grabe na kadasig ang communication. Anong encouragement na himo nato sa atong mga kauturan And that's correct, Pastor. Thank you gisay mo pag-open sina. That's why karon gani nga year we are being asked by our church nga gamiton ta na ang social media sa pag sa pagwali sa mga balita. So karon ti damo na Facebook, YouTube. Let's make advantage of that opportunity nga gamit. Tiyan mo man sa una sa unaya siguro daw si Pablo kung sa aton mo ginagamit yung YouTube, ginamit yung Facebook, social media to instruct and to advise the people in current. Kung nataw lang si Pablo sa atong nga time, kasi hindi lang guro duha ka Korinto yan ang sulat siguro kasi hindi man guro Corinthian books ang iya nga sulat. Yes, Pastor. And thank you so much for mentioning, Pastor. No, we have known 1st and 2nd Corinthians lang sa pagkakaroon, pero it might be siguro may ara pa 4th or 3rd and 4th Corinthians. We do not know. Siguro na-lost na siya ng mga writings ni Pablo, but ang ara lang sa aton sa karon is known as 1st and 2nd. So the same problem. Kung ano ang problema sa mga taga-Corinto is the same problem we have in our church today. No? Pero ang laygay lang gid sa ato ni Pablo, problema sa idolatry, problema actually nakaabot ang 1 Corinthians, nagsulat si Pablo tungod sa report sang panimalay ni Chloe dito sa iya division of the church and spiritual gifts nga wala nagamit sang insakto. Ini siya mga butang ginhatagan attention ni Pablo.
Pero siling ni Pablo, siling niya sa 2 Corinthians chapter 2 verse 4, niya wala ako niging sulat sa inyo agud nga dugangan ang inyong paghimudos kag ang inyong kasakit. Niya pero agud makita ninyo nga ako nagsulat sa inyo nga may mga luha agud nga mapakita sa inyo kung ano ang akong paghigugma sa inyo. Wow. And that's correct. Kag, ang problema ng gina-issue ni Pablo ang kaminyon, extramarital situation, resurrection, kaya mo sila way kapating mabanhaw, and then celibacy, hindi mo pangasawa, so forth and on. Those are the issues in which we will know further samtang nagapadayon kita makauturan. Mga kauturan, way nakita panahon, damo pagid, pero we will continue studying about Paul's writings to the Corinthians, first and second. Mga ilang kong pastor sa imong last take, and then Pastor Lual. Sa aton mga kauturan, aton iangkla ang aton identity sa aton encounter sa aton na Ginoo, sa iya pagkatinawag sa aton, kag sa iya mission para sa aton. Kag hindi kita magkataka sa panahon nga kita maluyahan, ang Dios kaupod naton, kag may madamo siyang mga katawan nga dapat naton dabuton. Amen. Yeah, Pastor Chris. Okay. Mga kauturan, bisan pa ang mission field medyo budlay kag discouraging kisa. Yeah. Pero ang Dios nagtawag sa aton na magpadayon ta, nga may pagsalig kag nahibaloan naton nga siya may mga katawhan nga gin-prepare para mag-respond sa iyang mensahe. Hindi lang kita mga kauturan mag-discourage because bisan tuon masiro kita sa atong pagpangabudlay nga daw ma-discourage kita. Padayon lang because ang Ginoo may gin-prepare sa atong saunahan. O kung may mga tao siya nga way takabalo nga sa atong paghalin, sila nakatalupangon sa kamaturan. It is because we started planting the seed. Mga kauturan sa hindi pa si Pastor Chris, magapangamuyo, aton pasalamatan ang aton mga sponsors nga sa masonson akong gin-mentionar. By now, wala kita sang listahan, but kabalo kita kung sino aton mga sponsors, and we are happy of your continued support sa sini nga ministry. Yes, Pastor Chris. Magapangamuyo kita. Amay nga langit noon, taga sa mga kabuhi. Yari kami sining adlaw, sining mga tinion. Pasalamat sang imong bugay sa tagsa-tagsa sa amon. Kag salamat man sang mga leksyon nga among natun-an sining mga tinion kabay pa o Dios nga madamo nga mga pagtulunan makuha namon sa kabuhi ni Pablo. Samtang siya nagapangabudlay, kag samtang kami magpangabudlay. Posible Ginoo may mga pulupareha nga mga sitwasyon. Pero kabay pa o Dios nga ikaw kung ano nga pagpabakod ang ginhatag mo sa kay Pablo, among man nga pagpabakod kag mga promisa ihatag mo sa amon. Sa pangalan ni Kristo Jesus nga among maluluwas. Amen.